nga matamis, makahuluganon, kag mabinungahon. Sa sining adlaw aton pamalandungan ining isa ka kaangtanan sa Dios nga nagaresulta sinang gitawag naton nga kaluwasan. Diri sa 1 Kapitulo 17 versikulo 3 sa English nagsiling, "And this is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ whom thou hast sent." Ari diri gindefine o kon ginlaragway ni Ginoong Hesus ang nanungod sinang kabuhi nga wala sang katapusan, ang kaluwasan dira sa iya. Kaga ini nga kaluwasan abyan bunga o kon resulta sang pagkilala sinang ihibalo sa kay Ginoong Hesukristo nga magadulong sa isa ka makasasala sa pagkilala kag sa paangot dira man sa Amay. Ari diri ang definition sang eternal life as far as Jesus Christ was concerned during the time of his prayer in the Garden of Gethsemane. This is life eternal, that they might know thee. Ining pulong nga no o kon pagkilala. Isa ini ka kinaugalingon, personal, hanuot, malapit, nga pagpakigrelasyon kag pagkilala sa Dios nga Amay. Kag ang kabangdanan sini amo ang pagkilala kag ang pagpakigrelasyon sa anak nga amo si Ginoong Hesukristo. Abyan kung ikaw magasiling nga ikaw may kaangtanan sa Dios pero imo ginsikway si Ginoong Hesus. Subo nga Ginoo, Dios kag manluluwa sa imo nga kabuhi, inang imo pagkilala, ang imo ihibalo sa sinang Amay, nga imo ginkilala nga Dios sa sining nga kalibutan, indi ina makaluwas. Tungod kay wala ikaw sangkang tanan dira sa kay Ginoong Hesukristo. Kag dagaya, madamo ang mga kamatuoran diri sa ginsulat ni Juan, nanungod sang mga kinaiya kag karakteristik sang Amay, nga ara man sa kay Ginoong Hesus. Kangay sining, ang nakakita sa kay Ginoong Hesus, nakakita man sa Amay. Amoy na ang ginahambal diri sa 1 Kapitulo 14. Akon pagabasahon para sa aton kasayuran. Siling ni Ginoong Hesus sa 1 Kapitulo 14 versikulo 7. "If you have known me, you should have known my Father. And from henceforth ye know him and have seen him." Siya nga nakakita sa kay Ginoong Hesus, nakakita man sa Amay. Siya nga nakakilala sa kay Ginoong Hesus, nakakilala man sa Amay. Kung sa aton pa, kung isikway sang isa ka tawo si Ginoong Hesus, sa iya kinaiya, kinaugali, meaning sa iya pagka Diyos, iya nga ginsikway man ang Amay. Ang pagpabilin dira sa kay Kristo Jesus abyan, pagpabilin man sa Amay. Ang pag-ampo sa Amay, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang pag-angkon sa mga pulong sang Amay, pag-angkon sa mga pulong sang anak. Kag ang pag-alagad dira sa Amay, pag-alagad dira sa anak. Ang pagsalig dira sa Amay, pagsalig man sa kay Ginoong Hesus. Hindi bala nagsiling sa King James Version, John 14:1, "Let not your hearts be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare
a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Dito sa Old Testament, sa Jeremiah chapter 9 verse 23, ang isa ka tao hindi magpabugal nanungod sang iya kusog, nanungod sang iya gahom, nanungod sang iya bahandi o pagkabutang. Kinahanglan nga siya mag-boast, mag-glory. Sining kamatuoran nga siya nakakilala kag nakahangop sa Dios. Dios nga matarong, balaan, may hustisya. Dios nga mahigugmaon. Diri sa New Testament, si Apostol Pablo, amuy na ang iyang handom sa iyang kabuhi. Sa Pilipos Kapitulo 3, versikulo 10, amu ini abyan ang iyang pag-ampo. That I may know Him and the power of His resurrection, and the fellowship of His sufferings, being made conformable unto His death. So si Apostol Pablo, buot nga siya makakilala, makahangop, kag maka-eksperyensya sa iya nga kabuhi, sinanggahom sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesu-Kristo. Sa iya mga sulat dito sa mga Kristiyanon sa Korinto, imo ini mabasa abyan ining, I don't want you to be ignorant, brethren. I don't want you to be ignorant. I don't want you to be ignorant. Kung sa aton pa ang Kristohanon nga nagatubo, nagahangop sa Dios, nakakilala sa sina nga Dios, hindi lamang sa iya panghuna-una, kundi bisan pa sa iya mga eksperyensya sa kabuhi. Busa abyan kabay pakuntani nga, una, imo nakilala si Ginoong Hesus, kay ang pagkilala sa husto nga paghangop sa kay Ginoong Hesus, magaresulta sang husto man nga pagkilala kag paghangop sa Amay. Kag ang pagkilala sa Amay, suno sa pag-ampo ni Ginoong Hesus, amo ini ang kabuhi nga wala sang katapusan. And this is life eternal, that they might know Thee, the only true God, and Jesus Christ, whom Thou hast sent. Abyan ang pamangkot amo ini, imo bala nakilala si Ginoong Hesus sa imo nga kabuhi, kung imo siya nakilala sa husto nga pagkilala kag paghangop, abyan, imo man makilala ang Amay, kay si Ginoong Hesus amo ang dagway sinang indi makita nga Amay, kag siya nga nakaangkon sa kay Ginoong Hesus, nakaangkon sa Amay. Siya nga nagasalig sa kay Ginoong Hesus, nagasalig sa Amay. Siya nga nagapabilin sa kay Ginoong Hesus, nagapabilin sa Amay. Siya nga nagaampo sa ngalan ni Ginoong Hesus, nagaampo sa Amay. O kabay pakuntani abyan, nga ang imo ihibalo na hanungod sa Dios kag sa kay Ginoong Hesus, mahimo nga ihibalo sa Amay kag ihibalo sa kay Ginoong Hesus. English, may your knowledge about God and about Jesus Christ would turn into the knowledge of God and the knowledge of Jesus Christ. Amay nga balaan, salamat nga ang amon pagkilala sa imo bugtong anak nga imo ginhatag sa sini nga kalibutan suno sa 1:3:16. Nagaresulta ini sa amon kaangtanan kag pagkilala man sa imo, pag-angkon sang kaluwasan, sang kabuhi nga wala sa katapusan. Ang pagbaton sang imo balaan nga espiritu, Efeso 1:13, nga amo ang timbre kag kasiguruhan
sang amon nga kaluwasan dira sa imo. Salamat sa sining indi mabungkag o kun mautod kag mawala nga klase nga sahi sang kaluwasan dira sa imo bugtong anak. Si Ginoong Hesus. Pakamayo ang amon adlaw, o Diyos. Pakamayo ang amon mga handom sa paghimaya kag sa pag-alagad sa imo. Ilikaw kami, o Diyos, sa pagkahulog sa pagpakasala. Ang mga nahibaluan namon nga mga sala, bisyo, kag mga tinunto. Amon palayuan, talikdan, kag biyaan. Kag magapadayon kami sa pag-alagad sa imo nga may kalipay, kag pagkamabinungahon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, among naluluwas, kabay pa. Abyan, salamat gid sa inyo nga pagsunod sining aton kada adlaw nga programa. Halin pa diri sa Dumaguete City, ako si Pastor Epafras Sacar nagasiling, ang Dios magapakamaayo sa aton nga tanan.